Sa number 6, 17 anyos na naghimo sang fake Facebook account ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Isa ka 17 anyos nga taga-barangay Pahanukoy sa Bacolod ang natumod nga nagpeke sa Facebook account ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Gani magahinyo man sang bulig ang Vice Alcalde kay punong barangay Yolanda Noble. Agud malocate ang nag-clone sang i-account, agud magpangayo-kayo sang kwarta. Suno kay Familiaran, duha sa iya mga kakilala nga yara sa Manila ang nakuhaan sang 1,500 pesos kag 3,000 pesos sang menor de edad. Natabuan nga na ospital ang Vice Alcalde sa nagligid nga semana, rason nga gingamit ini sang impostor agud makapamentaha. Nagwa nga naga-online sabong ang menor de edad kag ang kwarta nga iya nakuha sa pagpanginto amo ang iya ginpadala sa Laguna. Tuyo sang Vice Alcalde nga magpasakas ng reklamo angon sa identity theft batok sa menor de edad. Identity theft ini Mm. with a penalty of below 10 years na Mm. imprisonment and a fine of 100,000 to 500,000. Only that, Okay. na minor siya. In fact, birthday kagapon.